gin-veto sa Russia kag China ang resolution sa United Nations Security Council nga nagatuyo kung tani nga proteksyonan ang commercial shipping o kanang mga barko nga nagalabay sa Strait of Hormuz. Ginduso sang Bahrain ang mga resolusyon. 11 sa 15 ka mga miyembro sang council ang nagboto pabor kag duha naman ang nag-abstain. Bangod pareho nga permanent members sang UN Security Council ang Russia kag China nagakahulugan nga napaslawan nga makapasar ang resolusyon. Apisar pila pa ang boto nga nakuha gikan sa iban nga mga miyembro. Sunod sa Russia kag China, bias o kung hindi patas para sa Iran ang mga tikang. The result of the voting is as follows. 11 votes in favor, 2 votes against, 2 abstentions. The draft resolution has not been adopted owing to the negative vote of a permanent member of the Council. Sa mo kung tani nga resolusyon, ginaduso nga magkoordinar ang apektado nga mga nasyon agon masiguro ang safety kag seguridad sa navigation sa Strait of Hormuz. Nagapanglaka ang preso sang langis sa kalibutan, halin sang ginbalabagan sang Iran nga mga strait bangod dito nagaagi ang 1/5 sang global oil kag liquefied natural gas.